Sa number 10, una kita na isa aton nga weather update no sa ginabantayan naton nga low pressure area. Sinigid lamang nga hapon nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang LPA kag posible buwas may wind signal lang nga kung ipaidalom na sa wind signal ang Eastern Visayas kag ang Caraga region. No, as of 2 p.m. ang aton nga LPAR sa 1,105 kilometers sang southwest, east and southwestern Luzon. Kag sa sulod sang 24 oras, ginapaabot nga ini siya magadevelop na sa Bagyo nga Wilma ang aton nga low pressure area. Ang nagkusog o kun ang hangin nga amihan amo karon na nagapugong sa pagkusog pagid sang sini nga bagyo kun mangin bagyo na gid man siya no. Ang hangin nga amihan amo nagapugong sa pagkusog niya pagid. Kag ini siya ang ginaduso papanaog para sa diri nga direksyon no. Ginapaabot nga kung gina-forecast sang pag-asa nga ang ini nga aton nga low pressure area nga kung mangin bagyo na ang iyang landfall diri sa Eastern Visayas kag sa Caraga o kung sa Caraga region sa gihapon na iyang posible nga landfall sa Sabado o kung sa Domingo nga adlaw. Tabukon sini halin diri sa may Eastern Visayas ang Visayas pagwa sa West Philippine Sea. So ini nga area sa gihapon ang Visayas ang tabukon sang aton nga ginabantayan nga bagyo nga Wilma no. Madamol nga ulan ang pagdalon ni Wilma. Ginalantaw nga hindi siya makusog ang hangin nga dala so posible madamol nga ulan. Kag kumaga kita ulan, mabunok nga ulan, i-expect na natin nga daan nga may malala nga mga baha kag may posibilidad sang pagluntad sang landslide. Suno pa sa pag-asa may bubuas nga adlaw Huwebes o batsagana ang pag-ulan sa pila ka mga areas diri sa aton sa Visayas. Gani sa pila ka halin sa buwas Thursday, posible may pila na ka areas nga ulanon, tubtub na ina sa weekend. So, dako sang possibility nga may matabo nga landslide kung magsigi inulan, Huwebes pa lang nga adlaw, pagkadto sa weekend. Suno pa sa pag-asa, may himubuwas nga adlaw ang may mga areas sa diri sa may aton nga Eastern Visayas area nga ipaydalom sa wind signal, no? Bagang kita wind signal again, naga-refer siya sa kabaskugon sang hangin, hindi sa ulan. Wind signal is to kakusog sang hangin. Bagang bala makita sa kakusog sang ulan, amo naman niya ang yellow, orange o kun red nga rainfall warning. Sa gihapon, wala pa gid sa patod, no? So buong ambal sa pag-asa wala pa sa patod sa kakusugon o kun sa forecast sang dalagan sa sini nga bagyo nga Wilma as of now gani daga ka dapat nga magtutok kita anay sa lakat sa panahon sa weather update para may baluan taman ang lakat sa panahon para makapaghanda kita. Tandaan ang weather report hindi para magpamahog sa inyo kundi para may ihibalo kamo kag kabalo kamo sa inyong himuon kung mag-abot na ang bagyo para makapangaman kita tanan. Kay whether we like it or not, amo sini ang aton nga weather.